Mga kapuso, mga fire-prone barangay sa Iloilo City padayon nga ginatutukan sa BFP ilabi na subong nga Fire Prevention Month. Clearing operation sa mga makitid nga dalan sa kabarangayan ginpasangkad. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Barangay Sooca, Arevalo, Iloilo City. Kim? Dirt sa tunga sang pagnubo sang fire incident sa syudad sang Iloilo padayon nga ginapasanyog sang BFP ang ilang mga tikang sa barangay agud malikawan ang insidente sang sunog. Naglabot sa 28 ka mga insidente sang sunog ang na-record sang BFP Iloilo City sa unang nga 2 ka bulan subong nga 2025. Kalabanan diri nagluntad sa fire-prone barangay sukon sa mga lugar kung saan luwas nga dikit-dikit kadaman sa mga balay ang human sa light materials kag makitid ang dalan. Ini ang labi nga ginatutukan sang Bureau of Fire Protection subong nga Fire Prevention Month. Sang Sabado, isa ka kick-off ceremony ang ginpatigayon sa BFP Iloilo City, kung saan isa ka motorcade kag programa ang ginpatigayon. Sa karon yara sa 131 ang fire-prone barangay sa Iloilo City. Sa natumod nga mga lugar, ginapabaskog sa BFP Iloilo City ang Oplan Ligtas Pamayanan. Padayon man ang pagtukod sang Community Fire Auxiliary Group o CFAG nga nakabig first responder sa tion sang sunog. Sa first quarter, nagkakadto kita abi sa barangay officials, nagatap kita, and then fire plan mapping kita or hazard mapping kita sa ila lugar. So dira makita naton anong obrahon din ang mga exit points. Sa second quarter muning house to house kita. So every household gina-determine ta anong hazards present. Ginahingyo man sa BFP ang mga barangay nga magtukod sang dry standpipe system bungod 57 pa lang ka mga barangay ang may ara sini. Isa sa mga nagapabilin nga panghanggat sa BFP Iloilo City, amo ang nagasablag nga salakyan sa makitid na nga daan nga dalan. Kasubong na lang sang pagresponde sa sunog nga nagluntad sa Project 5 sa Barangay Sooca, Arevalo sang Desyembre 2024. Ang problema, ang madugay naman na hiwaloan sang barangay apang matapos ang clearing operations, nagabalik sa gihapon ang mga salakyan sa dalan. Ginahambalan man na sila naton kag may mga sanction man na sila sa barangay. Ongoing pa na subong nga may ara kita nga pabaydan sa ila bala. Sa nga kung if ever nga madakpan sila nga illegal parking. Wala man nagakapaslaw ang barangay sa pagpalabot sang fire safety tips sa mga pumuluyo. Dirt sa 28 ka fire incidents nga na-record sa syudad, 17 diri ang electrical in nature suno sa BFP. Gani, hugot nga ginapahanumdom sa nga BFP sa publiko nga regular nga sakiron ang linya sang kuryente kag ugalion nga kakson ang appliances kag kagamitan sa salaksakan kung wala ginagamit o kung maghalin sa mga puluyan. Dirt? Madam Oged, nga salamat kapuso Kim Salinas.